Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 25 na. Bulan sang Hulyo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Lunes, arangkada na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ikalima niya nga suna. Wala kabilinggan kung sa Kamara Patigayunon o kung Malacanang. Hindi pa final ang binyo mo. Kaya may mga swab testing pa matambong dito kung madamo ang mangin positibo, posible sa Malacanang hiwaton ang suna. So, ang final siguro sini, buwas, kung bala, Malacanang o Kamara. Ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte sigurado ulanon ini sang mga protesta. Kaya ang mga grupo sang mga manugpangabudlay sa dalom sang United Workers magamartsa ini sa Lunes, Hulyo 27. Ang ginatawag sunag o konsunag kaisa nga aksyon protesta. Ano ini nga mga grupo? Ginakatapuan sang kilusang Mayo 1. Nagkaisa. Labor Coalition ang pagkakaisa ng uring manggagawa. Nagpalayag nga magatingob sila, agod nga magpudag-pudag naman sa dalan, magaprotesta batok sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pila nila ka mga demanda kakulang sang Social Protection Program para sa minilyon kapumuluyo nga inigo sang ginatawag COVID-19 pandemic nga nawad-an trabaho. Ang statement sa nagkaisa, Chairperson kag Federation of Pre-Workers nga si Presidente Sani Matula, siling niya, nagapanawagan kami sa dole nga ibasura ang order sa departamento kon Department Order 213 nga nagasuspender sang labor inspections kag legal proceeding nga ang worker makaabel kag maproteksyonan ang kinamatarong. Subong man ang pila ka mga kompanya nga karon nagpanira kag nagpanubo sa mga benepisyo sang mga worker. Pila pagid ka mga grupo ang posible makita sa dalanon ang mga rank and file sang television network nga ABS-CBN Employees Union nga nagdinonsyar sang wala kaluoy nga gobyerno nga wala gid nagbatyag kung ano madangtan sa mga 11,000 ka mga empleyado nga nadulaan sang trabaho bangod sang non-renewal sang network franchise sang among television network. Kag pila pagid ka mga empleyado sa nagkalain-lain nga sektor nga disgustado ini sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. So, ang aton bantayan duwa ang mga aksyon protesta kag ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalima nga suna niya sa iya pagpungko bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Anano ang
mga pasalig naman nga himuon ni Presidente Rodrigo Duterte. Importante da ang mensahe. Ano ang kaundan sang mensahe sang Presidente? Sa likod sining pagpungko niya sa ikalima nga suna, mamangkot at pumuluyo nga madamo gyapon ang naga-protesta. Kung pamatian tang administrasyon, wala kagtuo, pangulam dire, pangulam dito, ipaagi sa Special Amelioration Program. Apang nga madamo gihapon ang nagapudag-pudag kag nagaprotesta, minilyon gyapon ang ginagutom suno sa survey sang SWS. Amo ina ang dapat naton pamatian kung bala masabat ina ni Presidente Rodrigo Duterte. So Lunes, ang nagkalain-lain nga mga aktibidades, posible i-share natin niya sa atong tagpalamati. Wala pa kung ano nga mga detalye ang ipalabra naman sang Presidente. Ginasigahom naton nga ang pila ka mga mensahe makabulig matuod-tuod sa bug-os nga Pilipinas, kag hindi sa pinili lang nga sektor. Amo ini ang aton bantayan pitsa 27 Lunes nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Hoy,
ara ka sa kusina, nagapangluto ka, kamusta? Mayong paginawi mo, matinlo, ari ay, may rekomendasyon kita, one click easy kalan. Pagamiton, kag monthly consumption study nagasiling nga mas barato ini ikumparar sa uling kag kahoy bisan sa butane pa, kag garantisado wala delikado sa kusina, wala tsansa nga maglupok nga bangudimo ini sa seamless aluminum alloy, wala ginatuktok kag wala nagalik, kag aprobado sang international safety standard. So sa nagapangusina, aring gamitan ninyo ang one-click easy kalan God's Life. Tapos matinlo ang aton pangginawi sa kusina. Luyag ka mag-order, tawag ka lang sa telepono 432-0377 or cell number 0919-672-1659. Ano pang inahulat nyo? Pahapusa ang paggawi sa kusina. Gamit kita, God's Life. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Kahapon ga monitor ako. Ano man ninatabo iya sa Barangay Tangob. Kay Barangay Kapitan Uli Villarosa, ginkuhaan litrato, ginpost sa social media. Ba, kadako sang itsura sang donation box. Nga nabutang ko di ka panagtag sang special amelioration program. Aba, kinuwaan ginilay asang litrato ang donation box. Naging butang sa gwa sa ginapanagtagan sang SAP. Ti siling sang kapitan, siling niya nga bay atong namatyan bala. Nga voluntaryo man lang, nga kung may ibulig ka mo, kaya daw ginakulang bala sa pagpalubong. Amoy na ang palayag ni Barangay Kapitan Nuli Villarosa. Para sa akon, kahapon ga monitor ako, hindi lang mayo tulukon, bangod may donation box sabi sa gwa. Kaya dapat iningsap nga ni makadtugid sa mga benepisyaryo. Sa piat nga bahin, daw wala mo ko sa nakita nga malain gid, no? Kung gusto ang palayag ni Barangay Kapitan Villarosa, nga wala man ginapilit, voluntaryo man lang kung magbulig ka o kung hindi. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamogin ka salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 sa kaluan sang brownout sang Sinico. Ginambay man ang isyu sa Barangay Tangob. Ang topiko naton sa Barangay Tangob, ang ako niya, para sa akon daw wala man na. Daw wala man sala diri si Kapitan Villarosa kung mahatag ka okay man, kung hindi okay man kasi niya voluntaryo. Amo na to galing daw medyo pinadako ang balita kay manti nasintro gid sa donation box bala nga samtang ga panagtag sang special amelioration program ba dito nagpokus siya sa donation box ba binutang pa sa social media. Ang punto ko simple lang. Kung ang kwarta nga ibutang sa donation box makadto sa namatyan, wala problema. Ang malain las na kung ang kwarta nagkadto sa bulsa ni Villarosa. Pero kung donasyon malang kag voluntaryo, ang pagbutang siya na, wala kita ko nakita nga diferensya. Galing tiya mula na dumako ang balita kahapon, kay dito sa imbes kung tani nga sasap madiritso, ang balita sa donation box nagkadto ang isyo. Para sa akon, hindi problema. Amo lang siling kubla, kung para sa damatyan, dapat gani buligan gid. Amo lang siling kubla, ang isyo, dua ka bagay ini.
Kung ang isyu may korupsyon, dapat nga pakamalauton. Pero kung ang isyu bulig kag donasyon, wala gid problema. Inasulit ko, wala problema kung donasyon para sa namatyan, kay wala mamagkadto sa bulsa ni Villarosa. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Oy, sa inyo pag-ehersisyo, hindi gid pagkalipati. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Labi na gid kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bagod sang diabetes, kinahanglan mo na abyan ang DTX 500. Sa kadelikado nga panahon, kinalan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton mga organ, mabato kita sa anuman nga pamalatian nga nagalikop subong, labi na gid ang COVID-19. Hindi magkalipat, himuagid batasan, mag-DTX 500, adlaw-adlaw nga tanan. Ang DTX 500 mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56, dumadiskaril pa. Ang pangabay sa mga negosyante nga idug-idugon alas 12, tubtob alas 4 ang korpyo. Ariho, inatake naman kita sang dihamak ang mga balita, may ara sa Banago, tracing in Igo, may lockdown sa Tangob, kag iban pa. Di mabudlay ni ang mga negosyante naton kapangabay para nga madugang-dugangan ng income, idug-idugon jutay ang korpyo. O galing, kung pamangkuton si Councilor Archie Baribar niya kabudlay man, nga kung maghimo kami sa tikang dire, lokal, pagkatapos may ara mando ang nasyonal, wala agid mahimo. Basi magsalamunti bla. Nga kung i-arangkada sa syudad, lain niyang desisyon sa nasyonal, magbinungguan ay ang pila ka mga ordinansa kaglaye nga ipatuman. No? Pero mag-amo ng sitwasyon sa Bacolod, subong nga daw wala man siyang disiplina, daw katigaman ulo sa aton, ang matagapati, sa tanan nga pangabay sa departamento sang ikayong lawas, gasaka ang naigo sa mga COVID-19, daw mabulubudlay siguro, maprobahan ang ginapangabay sa negosyante nga paisulo na alas 12, tubtob alas 4 ang korpyo. Depende na kung ano ang madatang kay luyag man naton nga mabatak ang ekonomiya mo. Kinanglan ga amli kita sa COVID-19, amnigan taman ang ekonomiya. Kay kung magpadayon nga magsarurot ang ekonomiya, ti purdoy gid. Gasira na negosyo, gasirira na mga hotel, gasirira na mga iban nga magagmay nga negosyo, pitik sintas ti gutom gid ang guwatas ni. Hindi ni kasalbar ang sap sa ato niya, banid lang ni siya. Pagkatapos ang pila ka semana, urot ni siya. Balik naman kita sa aton sini pangginawi. Amo lang siling ko nga kabudlay gid kung magtigang aton ulo. Kasimple gid lang. Sa napangabay para malikaw sang kagaw, hindi pa matuman, may tig-agid kagretobado ulo. Te, sinumantos, ikaw, ako, kita tanan balik kita sa kanding. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Padayon, di ka panawagan, ha? Ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation, loan na kamo. Nagabaton sila loan application kag loan renewal. Luyag mo mag-loan, nubo saka, hindi ka mag-antos bayad, dira ka sa Federal Lending Corporation, nubo saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, subong man bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan, kag housing loan for construction and renovation. Pamasyar ka, Federal Lending Corporation, 2nd floor, Carmen Building, Lesares Avenue, Bacolod City. Kontak sa ila 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlep17@yahoo.com. Facebook, Federlep Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner yung Kidalanguria,
La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Sonpordas et Talisay. Kontak lang 0947-605-5543. So, Konobo Saka Federal Blending Corporation ang kadwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacna, alas 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kalwa. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:04 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.